Total deployment ban ipatuman sa Pungsod, Kuwait. Pagpahamtang sang OFW Help Desk sa iban pa nga mga probinsya, lauman suno sa Overseas Workers Welfare Administration. Si John Sala nakatutok. Isa si Charmaine sa mga Pinoy nga nagapasimpalad sa Middle East agud makabulig sa iya pamilya. Aminado ini nga makagalanyat ang mataas nga sweldo sa Middle Eastern countries apang suportado sini ang deployment ban sa Pungsod, Kuwait. Iban na lang kay, syempre delikado na dito mayo pa maghalin na lang sila sa iban nga lugar nga mas safe. Suno sa OWA, isang Kuwait sa may pinakamadamo nga overseas Filipino worker. Ngayara sa masobra 100,000 gani dako ang epekto sang ginpatuman nga total deployment ban sa Pungsod. Kasunod din sa kamatayon sang OFW nga si Jeneline Villavende sa kamot sang iya employer. Lakip sa mga dumilian nga mag-ubra sa Kuwait ang mga newly hired domestic helper. Skilled kag professional workers nga may bag-o nga visa. Apang hindi naman apektado ang may mga existing contracts na. So ang obraw nila, i-coordinate nila sa agency kung ano na lang ang ilang ang mangin desisyon. Kung if they will be pursuing Kuwait, then they'll have to wait until the ban will be lifted again. Or ngita sila sa iban nga country nga kantuan. Samtang bangod sa positibong epekto sa Bulig Ilonggo Help Desk yagit pahamtang sa Iloilo Provincial Capital lauman man suno sa OWA ang pagbutang sini sa iban pa nga mga probinsya. Especially malayo sila sa amon opisina. No? We could use all the help we can get para sa paghatag sang serbisyo sa aton nga OFWs. Butang suportado naman sang mga OFW kag sang ilang mga pamilya. Para malapit lang dito, kasi malayo, magasto sa pamasahe. Upoy kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.